Arina ang inyong mga kabarkada. Ginapangunahan ni Noynoy kag ni Toytoy. Migo Toy-Toy? Ano English ang taka? Di siyempre, manuit eh. Handa kuno nga magbulig kag nagaulikid ang aton purok president, Mr. Do 50-50. Kung problema nyo yung pera, yan din ang problema ko. Ang padayon nga nagapakigbato sa matuod-tuod nga gugma, bisan ginabalabagan pa si Catherine kag Daniel. Palangga ko ikaw, Kat. Ginahigugma ko man ikaw, Daniel. Ang love triangle, Rose, John Roy, kag Mascobado. Ikaw ay naigugma ko dyan, Roy. Ikaw ang ginahigugma ko, Rose. Dilawan mo nga gawon, Mascobado. Wala ginabasihan ang edad. Kung matuod-tuod nga nagahigugma, katulad ni Lolo Miloy kag Lola Basyang. Matalag siya na lang si Milo, nagapat ko sa balay. Ano na hindi magtanagsa kay Boy Complicit at sila balay? Bisan tigulang na kuno siya, nagapangita gihapon sang dalaga nga magpalangga sa iya, si Lolo Ilyong. Saan mo pa ako palanggaon? Saan mo pa ako higugmaon? Bisan nagabaisay, amang handa kadalon sa kamaturan, Joy Panso kag Nanay Josie. Magpamaki ka mo sa akon. Ay, Pancho, hindi mo na niya mapilit ang tao. Bisan wala na sang tsansa sa iya naluyagan, gusto niya pa ini nga manginabiyan. Bisan siya ang nasakitan, si Enrique. Okay lang. Ang importante, mag-abiyan gihapon kita. Ang maisog nga barangay tanod, Boy, Batangas. Bantayan tang barangay eh. Kedamo naman di Martes eh. Gani mga kanang siyaga. Updi ang inyo mga kabarkada. Updi kami nga inyo mga kanang siyaga. Ari naman kita sa maghatag sa inyo sang kalingawan kag kasadya sa Naysyaga. Naysyaga! Naysyaga!